Blasahong gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 11, versikulo 29, tubtob 32. Sadto nga panahon, sa nagtilipon ang mga tao sa palibot ni Jesus, nagsiling siya. Daw ano kalaot sang mga tao karon nga panahon. Igapangay sila sang isa ka milagro, pero wala sing may pakita sa ila, kundi ang milagro nga tabo kay Jonas. Subo nga si Jonas nangin tanda para sa mga tao sa Ninive. Amo man ang anak sang tao mangintanda para sa mga tao sa sini nga panahon. Sa adlaw sang paghukom, ang rayna sang bagatnan magatindog kang magasumbong sa mga tao sining panahon. Kaya nagkarisya gikan sa malayo nga duog sa pagpamati isang kaalam ni Salomon. Sa adlaw sang paghukom, ang mga tao sang Ninive magatindog kang magasumbong sa inyo. Kaya nagbiya sila sa ila mga sala pagkabati nila kay Jonas nga nagwali. Karon, nagasiling ako sa inyo, mayari diri nga dako pa kay Jonas. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Sa Ebanghelyo naton subong nga pinamangkot ang mga tawo na hanungod sa pag-abot sa ginharian sang Dios. Apang sabat sa Ebanghelyo naton, mabulubudlay maintindihan. Bangod si Jesus mismo, wala man naghatag sang direkta nga sabat. Ang iba niya nga sabat, daw ara nagid. Pero ang iban, daw wala pa man. Una, ang iba niya nga sabat, daw ara nagid ang ginharian sang Dios. Siling niya, ang mga pungsod, makipakigbato sa iba niya mga pungsod. Ang ginharian kontra sa iba niya mga ginharian. May linog, may kalamidad, may gutom, makahaladlok nga mga hitabo. Gani rason ini para sa iba niya mga tao sa pagdumdum nga malapit dagid kung may kalamidad nga nagakatabo. Apang daw kadamo naman nag-agi sa aton nga kalamidad kag are man kita sa gihapon. Kag basi are pa kita gihapon sa madugay nga panahon. Kay tuod man gid, bangod sa iban nga tion, ang hambal ni Jesus hindi pa man ini mag-abot. Ang iya siling, kung makabati kamo sang gera kag mga revolusyon, hindi kamo mahadlok. Bangod matabo man gid ini sang una, apang hindi pa matabo nga dayon ang ginharian sang Dios. Matuod wala makasiling man gid kung san o ini mag-aabot. Bangod si Jesus mismo wala man nagsiling kag naghatag sang direkta nga sabat. Thus into this gospel, nagpahanumdum si Jesus sa mga tawo nga may jutay nga kaakig. Siling niya, ang mga tawo sang aton subong panahon, mga malaot. Bangod sila nagapangayo sa mga tanda, apang wala tanda nga igahatag sa ila, luwas sa tanda ni Jonas kag sang iya tion. Ang syudad sang Ninive dapat pagawas ko na inibangod sang ila mga sala, pero paagi sa pagbantala ni Jonas kag sa ila paghinulso sang ila mga sala, sila naluwas. Kag si Jesus nagdugang, may ari dere nga mas dako pa kay Jonas. Kag siya nagapanungod sa iya kahugalingon, kag sa iya pagbantala sang paghinulsol. But the people sa gihapon nagapangayo sang tanda sa paghulat sang pagpaabot sang ginharian sang Dios. Tuod man gid, ang mas importante nga pamangkot hindi nga kung saan ini mag-aabot, kay bangod wala sang may makasiling. Basi malapit na gid, basi dugay pa man, o kung basi mapatay na kita pagkabuas. Gani ang aton dapat igapamangkot kung paano bala kita dapat naghahanda sa pag-abot sini. And waiting for this coming is not doing nothing, o kung waiting lazily sa pag-abot sini. Ang paghulat nga dapat natong ginahimo is doing our expected tasks, paghimo sang maayo sa iban, kag labi na gid paghinulso sa aton mga kakulangan kag kasalanan,
bangod wala gid kita pwede igapabugal sa Dios. Kita ginahatagan sang madamo nga kahigayunan sa paghimo sang sini nga mga butang. Apang aton mantandaan nga may ari gid ini sang limitasyon. Because the coming of the kingdom of God matabo o kung mag-aabot ini maskin san-o. Kag ini nga minsay aton makit-an in the different parts of the gospel. Ang pag-abot sang makawat nga dapat ang tag-iya sang balay nagabantay. Ang pag-abot sang bana where the virgins are dapat nagahulat. Ang pag-abot sang amo, mga sulugoon, dapat nagabantay man sang iya pag-abot adlaw kag gabi. In each of this, ang nagahulat, dapat nagabantay, kag dapat sila handa adlaw-adlaw for the coming sang ila ginahulat. Ganing ebanghelyo naton subong nagatawag sa aton una ang paghinulsol. It is the best way to prepare for the coming of the kingdom of God. This is what Jonah kag ang mga tawo sang iya panahon among ila ginhimo. Apang ikaduha, himuon na naton inisubong bangod ang ginarian sang Dios magaabot sa tion nga wala kita makahibalo. Matuod kadamo kita mga maayong intensyon sa aton tagipusoon. Paghimo sang maayo, ang pagbag-o, kag paghigugma, apang ara man sa aton ang batasan nga indi paghimo anay sini nga daan sa pagdumdum nga madamo kita sang tion sa paghimo sini. But many people have died without doing those good intentions. Sa ila kaugalingon, sa ila sikatawo, kag sa Dios. Bangod sang ila pagpaawat-awat, kag sa paghulat, doing nothing. Sa liwat, ang paghulat naton sa ginarian sang Dios, dapat gid sa pagpreparar sa atong kaugalingon, pagi sa atong paghinulsol sang aton mga sala. Ako si Father Freddy Villanes, nagahangkat sa aton sa pagbasa, sa pagtuon, kay sa pagpamalandong sang pulong sang Dios.